Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw kadasig lang tiyempo naton ari na kita sa Huwebes naton nga pagpangalagad Huwebes kita nga o Biyernes kita nga presentation mga ka-aksyon kadasig lang sa tiyempo naton Nobyembre 6 na kita no tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan ng aton sining nga countdown as usual. 49 days na ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag 56 kadlaw ang nabilin sa tuig 2020. Aksyon Hotline! Pero naway gid tsansa bisan ng karuling subong ginaduso nga dapat dumilian ang paglagaw kag subong man ang pangkaruling sa magkabataan sa dalanon. Aksyon Hotline! Sige lang ano man ang sitwasyon, dayon gihapon ang aton pagsaulog sa Pasko. Bisan puraot ang aton pagpangabuhi, importante nga kita ang buhi. Aksyon Hotline! Liwat kita nga magapangalagad tubtob sa taknang nga alas 9:15 karon nga aga. Ginabi-abit ang aton magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod amuman sa YouTube. Aksyon Hotline! May available dira nga chat room o kung pwede ninyo mapadalan comment section nga pwede ninyo mapadalan sa mga mensahe. No? Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe kay aton ginina karon dugay-dugay hatagan pagtamod. Aksyon Hotline! Kag sa mag-aksyon naton diriya sa Negros Occidental, sudad sa Bacolod, kutob manabutan sa aton pagwaragwag nga nagamonitor via on-air. Salamat gid sa inyo kag good morning, welcome to the show. Aksyon Hotline! Aksyon ay tayhupon checking in anong mga dalagko naton nga mga balita nga istoryahan siling kunan no ini way pagani maganoan no ang problema sa COVID sa bilog nga kalibutan, although ang vaccine is on the way or sige na nga gina-develop. Sampilag ka madalag ko nga mga pungsod, may ara iya balita, subong sa China may panibag-o na naman na diskubrihan o kung panibag-o na naman nagtuhaw nga balatian, no? Aksyon Hotline! Nga no nga daw sa China permini ka umpisaman, hopefully hindi na ini mag-epekto pa kag hindi na maghalit sa bilog na naman nga kalibutan kay way pakita gani maumpawan sa epekto sang COVID-19 pwera palayo lang no nga maglapta na naman ining panibag-o nga masakit dito sa pungsod China. Aksyon Hotline! Kabudlay ni nga way patagani iya magka-recover ang ekonomiya talaga sa rurot subong no ang sitwasyon ta subong do hindi pa maintindihan dason may ara naman no sang panibag-o nga balatian baw maluoy man. Aksyon Hotline! Kabay pa nga hindi ini maglapta kag hindi ini
maghalit na naman sa bilog nga kalibutan, no? Kaya mo nang pinagid ka delikado in kaso no nga maglain na naman ang sitwasyon. So puli gina-check naton kung ano gid ang update sini kay parang at least ang mga kaaksyon naton bara may ara na nga nabansi nga information. Action Hotline. Bro, si Luces, amo nang tawag nila, ti dito sa Lanzhou sa China ini, nagumpisa, ti may mga nagpositibo na sa sining balatian, ti gina-check pagkaroon sa World Health Organization. Action Hotline. Si Presidente Digong, ang mensahe niya sa mga empleyado, opisyales ng DPWH, nga posible may kangtanan sa sining isyo sang korupsyon, halin kamo, resign kamo sa inyo pwesto. Action Hotline. Grabe si President Digong, pating taga Philippine Red Cross. Wala ka salbar sa iya ho. Why man siya sanggin mention, nga ngalan gid, pero siya mga itsura nyo no, mga kwarta. Action Hotline. Mukhang pera kamo, no? Ang inyo guya, nawong pilak kamo da. Action Hotline. Tigaling nga mo ng problema, may pundong gobyerno nga dapat alokasyon para sining nga program galing kay tinga ang waay gilayon maproseso ina. No? Kay pila naman ni kabulan ang epekto sang COVID ni. Ang nakita ko actually nga problema, kay nagkumpiyansa mo, kay sa primero ng hambal sang gobyerno, hindi gima magdako siyang hambal sang UP, ang ila estimate nga mo na kadamo ang mahalitan sang COVID, why na nga hindi na matabo. Action Hotline. Tiyara, kay naglapaw pa sa expectation, bisan sa research sang UP, tilang tawada, kundi nagsikangkang kita. Action Hotline. Dari sa lokal na nung pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan. Now si Congressman Greg Gasataya the last day naghambal nga ti may ara na sang pondo nga ginpasulod sa DOLE. No, ini gamiton para sa programa Camp Part 2. No, kung ang road clearing operation may 2.0, ang ayuda pinansyal para sa mga nawadan sang trabaho ti may ara naman nga pundo. Action Hotline. Ti galing nagligad nga mga binulan, if you remember, sa kabilugan nga mga nag-apply para sa DOLE financial assistance magluwas sa camp. Kundi may ato gito yung nag-process man sa DOLE, ti pilang nahot lang to sa kabilugan nga mga workers all over Western Visayas. Ang natagan ayuda, no? Waay iya magkabaton no sang sining financial o bulig financial. Action Hotline. Tiari na naman 5,000 pesos ini nga ayuda nga natalan na igahatag paagi sa camp program sang DOLE. Action Hotline. Ang request nagligad sang labor sector nga kung pwede makahimo na sang panibag-o o kon assessment ang taga-DOLE kung sinugid ang dapat tatagan. No, sino pang way makabaton. Kag kung may mga programa katulad sini para nga at least ang mga matudtuod gid bala nga sadto nahalitan kay hindi lang isa kagatos mo ang wala malakip sa program tiambot kung may record gid man kag komprensibo nga datos sini ang DOLE. Action Hotline. Ano pagid? Now, ginpatuman na diri sa Sudad San Bacolod, paagi sa City Treasurer's Office, ang Condonation Ordinance. Ordinansa nga nagahatag sang nagakondone sa mga penalty kag sadtong mga delay balang bayad nila sang ila sini nga buwis. Dako ini nga ginapaabot sang mga taxpayer sa Bacolod. If you remember last time, himo gani isang privilege speech si Councilor Al Victor Espino mo kay siling niya hindi dapat di nga maghimo sang kaugalingon nga interpretasyon ang City Treasurer's Office nga hindi nila pagpatuman kay ini kasuguan naman o kung ordinansa gin-craft kag gin-approve sa bahin sang konseho o ginpirmahan sang alkalde tinga
hindi abi magpatuman sining City Treasurer's Office. Action Hotline. Pero ang latest, Martes payagali, no, sining nga semana, suno sa tagpamuno mismo sang City Treasurer's Office, ginumpisahan na nila. Action Hotline. Sa Sabado, Nobyembre 17, dira sa siyudad sang Himamaylan, umpisan na ang pagkakas sang border checkpoint. Action Hotline. Sa pila ka mga lugar nag-una na sadto ang Himamaylan City or ang San Carlos City. Kag iban pagid nga mga lugar nga very very strict ang implementation sang ila sining nga mga checkpoint, no? Pero lately gin kakasman halimbawa sa San Carlos this time mo masunod amo ini ang syudad sang Himamaylan. Action Hotline. May update man kita karon tingwanta kung anong latest diri nga investigation sa Police Station number 2 sa kaso sang tricycle driver nga gintiro patay. Action Hotline. Dira sa Barangay 3 nagluntad ang insidente kahapon. Noti may napilasan pa kag tatlo ini sila mo. May ilang ganing iban way mga puruhan. Action Hotline. Amo na sa parang pinagkamadalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon Biyernes kita nga presentation Nobyembre esay sa tuig 2020. Action Hotline. Now, unahon naton anay ang parte sa update no sa Dolly. Iunahon ko lang ning taga Dolly ho kay ti mangayo pa ang ilang public information officer sang kuan kuno clearance sa director. Actually may mga interviews na nga ni siya ang aton counterpart sa Iloilo to, no? Paano pa na siya nga mangayo sa sang clearance? Anyway, isa ini sang importante subong kay ti kwarta kag bulig ini mo. Nga gina-expect sang tao. Ti basta bulig nga gusto kag ginapaabot sang mga workers. Importante iniya subong pangadaan nga way gapon trabaho, no? Kalabanan subong way trabaho kon may nagabalikin man pila lang ka porsyento kay damo sang mga negosyo nga nagpanira. Action Hotline. Tiyangwa sini may ara tod program ang gobyerno ta galing kaing natabo daw hindi bala talalapod, no, hindi tanan nahatagan sang sining financial assistance. Ti basta ganin hindi mo maubos atong mga application or applicants nga mag-cater mahatagan maprovidean mo sang nagakaigo nga assistance. May mareklamo ginaya. Action Hotline. Kagdamo gihapon ang nagahulat kung sinong matagan sini. O ti paano ini karon himuon sang Dolly ang pag-identify especially sa mga workers nga ti ang kalabanan kwalipikado man mo base sa requirements nga ginpagwa sang gobyerno ta. Action Hotline. Ti galing ari Camp 2 program sang Dolly. Sino naman ang matagan? Isling ko base kung ang lapit naman sa luwag ni kag kilala na lang nila o kilala naman nila among mahatagan sining programa o kung ayuda. Action Hotline. Nga dapat subong na iplastar ini kag kun pilagid kay ang target nila ang April bala mo nga mga applicants amo ning hatagan sa idalom sang Camp 2 program. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Mr. Winnie Sancho, ang labor representative sa RTWPB. Sir Win, good morning. Yes, sir. May nga agasi mo no, labi naging sa atong tagpalamate. Salamat gid sa time. Number one, ari naman sir, naging palayag na sang Dolly diri sa Region 6, maumpisa na sila proseso para sa Camp 2 program. No? Ining ginahatag na naman nga programa nga bilang bulig sa mga naapektuhan sang COVID-19. Ang worry ko naman amon sini, daw April ang unahon nila nga mga applicants. Siling ko ang taga-Duli, galing do ka, ambot ko nakahimo gid man sila sang final listing or checking, evaluation kung sino mga mag-qualify diri, Sir Win?
amo kanina no nga isam na sa mga prensyon sang labor. Dapat art may aragid tayo detalye no kag lista na sang naka-avail sang una sa sinong way naka-avail subong. Kasi sa akon pagkabalo sa subong daw wala kita sang datos sang specific na mga displaced workers diri sa Region 6. Di karon kung pag panagtag sina is hit or miss mangyapon nga pulisiya nila ti kabudlay no kay ang aton tani dira luyag matabo nga ang mga deserving di jabla nga mga displaced workers umong makabaton no kay ti may mga feedback kita sa nagliligad nga ang hindi man niya mga displaced workers nakakuha gani mo no. So that is why nada-request kita sa duli nga as early as possible, dapat ipagawa nila ng lista. Pilagit bula ka displaced workers, kay manti ang workers dire sa Region 6, kung sa tutod lang, mga 1.2 million mo. Sus. Kaya ibutang mo na lang, abi, ang displaced workers, tunga na lang daw, kung 1/3, no? Si kinanglan, may ara kita balasihan, kay ang gintasihan nila sa nagligad, atong gintagaan nila sang previous no kuan abi nga social amelioration fund to camp kag iban pagid. Okay. Hindi mo na iya mabasi dira kay nga at hindi naman to sila recovery, hindi naman to sila cover dia no ang mga bag-o naman ni no. So amo lang aton ginayo. Dapat idon sang duli nga hindi bala magpalapit no. Hindi lang sila nga kung may kilala kada o kung ang kompanya di medyo mabulubas ko na mo nagaproseso ti kabudlay na nalabantayan naton art. Aha. So anyway, ti mayo man na no at least para na lang para na lang mahibaluan tagid ini dapat gani gurong duli ni mag-coordinate man sa labor groups mo, labor sector para magkabulig man kamo sa ila guide galing tiyan mo na igot na mahibaluan bla ang program ginasugdan na ginaproseso na in fact kung kaisa ti ginapagwa na ang ginapagwa na lang dayon ng listings kag ginapabalon lang kung sino itong beneficiaryo. Dugay na nato na art kinapangabay sila na why not utilize the labor groups no kang mga organization kay kabalo man ni sila mo kung sino ang mga tao nila nga wala sa ubra kay nagakadto ni sa ila mga opisina no so muna tani ang ila himuon kag above all no ang ginapangabay tagiti transparency lang nga kiti sakto ng hambal mo igo tumabalan why na to na distribute na sa November 12 may meeting kami sa Regional Wage Board ti suggest na mo na yang at kinanglan niya come up kita sa lista kay may tigin ipapilapan nata sa management mo nga mga format. Hindi lang gali kay ang labor group art. Ang kwan man, ang business group, pero abis ang MBCCI, kabalo na sila mo kung pilang tao nila nga wala sa ubra, pilang nakabalik, para morules bala ang aton bottom line, deserving ang mga workers nga makakuha sa inatawag naton nga amelioration fund. Ang inyo record gani last time to, sa total yan, no, nga nag-claim sa sining SAP, duway gani katunga to sa, no, sa bilog nga Region 6 ang nahatagan? Why 20,000 lang tumuti. Ang workers na butantan na lang 500,000 na lang pinaka-conservative ni estimate na no ang kuan ang active nga workers 500,000 tipilala na 20,000 man. So I would suggest na dapat may correction may updating ang atong record sa dole para may reference kita. Kaya karon kung why kita sa reference bisan anon tapad ka silinga amo ni ang mga workers nga wala obra, maning wala obra sino mapati sa aton man kay wala kita ginatawag lang nga universe no nga sa diin mabasihan naton ang aton nga mga calculation art. In short, ang database sa Doli, why gid komprehensibo nga listahan pila ang number of employees nga affected in the whole region. Yes, I'm sorry to say no. Siguro sa Negros base may ara sila. Okay. Tungod ko sing ganon sa kabilog gid Western Visayas. As para sa sa subong daw wala pa sila ka-come up sang accurate data na mangin balasihan niya sang amon mga evaluation sa wage board as a matter of request nga ginpadangat naton sa ila. Now, since kamayara kamo meeting, isa ni siyang iayo ninyo kag idalon dito. Dapat para at least hindi man magkahangawa ang aton mga workers nga display siya art nga way kabaton sa una basi subong hindi man lakbaton kag nagapangabay kami sa mga management no nga iproseso nyo man kay
ang workers are not in the position to process kung magproseso man sila Mm. sa dugay. Pero Aha. kung management siya, automatic ka may payroll na mo. Kung may ara, manggid nga amelioration, ipasulod na sa payroll sang management kada mo ang pagatag sa workers. Kundi siya na nga pagi, madasig. Okay. Now, ining camp, paano ni siya gina-implement man? Sa akong pagkabalo, ang implementing arms na kagangkwan ang duli gyapon mo. Ara na silang assessment tapos ma-apply ang kumpanya na sa diin displace ang iyang workers. Pag-apply sa kumpanya, i-evaluate siyang duli kag kung okay na, kundi ipagi sa sa payroll sa kumpanya. Ang kumpanya in turn amoy na magatag sa workers. Amo na nga ako na bala, no? Sige. Ibaloon tayo ni Sadoli na short while. Salamat gid sa time, Sir Winnie. Good morning. Thank you, good morning. Action Hotline. Now, nga importante ini. Can you imagine, bala? When you talk about workers, amo ni sila subong ang nagasalig kung ang breadwinner sa pamilya, halimbawa, amay man or iloy man. Sila lang, halimbawa, may trabaho sa ila pamilya. Ti kundi nawadaan o brang iban, nanirado ang ilaging trabahuan. Now, since ang gobyerno may concern man, ang mga opisyales na ton, tiamo ni nga ginduso ang pila ka mga program like Camp and Tupad. No? Nga ginapatigayon ini, pagi man sa bulig sa mga barangay. No? Gusto ta gid maluon karon ano gid blayang sa camp ni kay duway pagin ma-explikar masyado sang doli mo. Pero ang aton diri mo ni sa damo-damo nga wala makabaton kay sa tuod lang damo nga panawag sa akon bisan sa personal sa akon number nga may ara bala numero ga panawag gasil gambal certi sa kami ya gaway kami malabutan may pending application man kami to o nga hasta subong way kami matagan Action Hotline. sa tuod lang damo ang wala mga nakabaton sa financial assistance nga nagpaninguha na lang pagi sa ila kagalingon nga pagpangabudlay kay ang iba na dulaan ng gani tsansa siling nila why natuguro tsansa ang ginapaabot ha Action Hotline. o ti mag-amo na iha ang pila ka mga workers ini kapin pagid ang nawadan no asang trabaho sadtong tiyempo nga pertigid ang epekto sang COVID-19 ti pagbalik nila sa obra sumong iban way nanigana siya obra pa ta follow up nga basi way man to gyapon sansa Action Hotline. kay sadtong tiyempo gani nga ginakinanglan tanagid ang ayuda o ginakinanglan tanagid gani ang bulig pinansyal way gani magtupa amo nang rason nga sang una kung nakita ninyo damo ang mga nagdulubli ang application no way labot nga nag-apply sa doli ang iban nagpalaberde nga magproseso apply pagi to ya atong ginahatag la pagi sa gobyerno daw nga special amelioration program nagpalista man ang iban amo na nga siling sang aton sining gobyerno sinlaw ano natabo nga ang iban dulubli o nagdulubli ang nagdouble entry ila sining nga mangalan Action Hotline. tiya mo na ang kabudlayan pero ti at least ari ang program may pondo nga ginpain ang gobyerno for this and hopefully ang way magkabaton sadto mahatagan na this time. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning there is Action Radio Bacolod is Ma'am Naisel Sabrido, Labor and Communication Officer of Doli 6. Ma'am, good morning. Oh, hi sir, good morning. Kang sa mga nagapamati, mas sa imo subong na aga, maayong aga man sa inyo tanan. Salamat gid kay Ilonggo kagali no si Action Art there is Action Radio Bacolod and Ma'am Naisel insakto ning pag-pronounce ng ngalan mo? Yes sir, sir Nigel, sir. Naisel. Ma'am, tell us, kay damo nang nagapamangkot since ka nagwa na gimaning balita pati sa Camp 2, ano ini ma'am ang matabo kag saan o magas-umpisa ining pag-implement sining nga program? Actually sir, the Camp 2, ang programa nato under sa Bayanihan 2, umpisa na nga aton nga implementation, no? So, starting this week, we are already accepting applications halin sa aton nga mga company or halin sa aton nga mga empleyado nga apektado because of the COVID-19 pandemic. Okay. So bali ang mga pagbaton sa application is still going on.
Yes, sir. No, nasugod na kataratan ng application. Because, of course, the priority in this particular camp natin nga implementation would be the companies kung nag-apply sa ato, no, sang April, as of April 16, 2020. Pero wala sila natagaan because of the exhaustion ng funds. So, sila magiging priority natin. Una, of course, ang mga magagmay natin na company, MSMEs, and then ikaduha would be the other companies na nag-apply sa aton, but wala na siya na-apply sa pondo natin. So, dito na restart applying through our system na develop para sa sinina programa. I see. So, kung mayroon na daradaan sa pending, since ka April pa nga mga applicants, ang iban guro, i-follow up na lang ni nila. Hindi na, no need na for a new application. No, sir, they have to apply still. Okay. Because di ko panahon ta, lain ang manner of application. No? So, April, lain man ang manner of application this time sa ato yung Camp 2. So, April na to sa una, nag-request na kami sa ilang mag-email sila. Subong, we already have a system developed by the Department of Labor specific for this purpose alone. Okay. So, dapat makagtugid sila sa system naton, ma-apply sila dito, para mas madasig ang pag-process natin. Sige, but mo, ang system mismo, once you apply into the system, they will be getting a tracking number, no? Okay. Na kung sa diin pa din na ma-track at their convenience kung ano ang status ng ilang application. In case na ma-approve siya, automatic man na ma-notify sila nga approve ng ilang application. I see. Now, sino ang ma-apply? Ang workers mismo o kung ang ilan ng kompanya o kung ang ginatrabahuan? Pwede ang ato company mag-apply, especially as nagbalik na sila sa ubra nila. Okay. Especially for companies na nag-apply sa aton sa April, they have to apply, of course, in behalf of their employees. Aha. Including man ang aton companies na nag-permanently close na, they also have to apply for their employees. However, ang empleyado, nga nadulaan sa ubra na retrench, temporary laid off until namin wala pa kapalit ang ilang company into operation, Okay. pwede sila yung ka-apply on their own. Oh, very good. Now, kundi ara kita online kitang application. Now, anong bisitahan nila at least may idea ang mga naga-monitor karong aga diri sa Bacolod kag Negros? Ang aton website, sir, nga ako sa diin sila makadto, that would be reports.dole.gov.ph. So again, reports.dole.gov.ph. Pagsulod nila into that website, pilion lang nila yung parte yung naghahambal niya. Kung individual, of course, pilion nila yung application for camp. For companies, they have to register first before they can apply for camp. Yes. Ma'am, more or less, pilang ang mga beneficiary tani for the whole region? Well, we're looking, sir, siguro, sir, no, makahatag ito sa benepisyo to at more or less 30,000 ka mga empleyado all over Western Visayas, and we're hoping patani nga more, no? But based sa initial atong sir nga nabaton nga funds, we're looking at a possibility of providing assistance to 30,000 plus employees. Yes, ma'am. Finally, Ma'am Naisel, basi may ara kasang idugang para sa information of the public and sa mga workers daton kag mga company nga diri sa amon sa Negros and Bacolod. Please go ahead, ma'am. Alright, sir, just to add, no, ang aton iyang mga empleyado nga nakabato na sang assistance from other government agencies, from the Bayanihan 1, like say ang aton nga SSS na unemployment benefit, SBWS, SAP from the SWD, o kon ang financial assistance for rice farmers na ara sa Department of Agriculture, hindi na sila considered as qualified under sa aton camp ka programa. So again, ang mga wala lang kinakabaton kasi in this round, sa paghatag sa financial assistance, we will be giving priority to those na wala pagid nakabaton from the government. Yes. And on that note, Ma'am Naisel Sabrino, thank you very much for having you this morning diri sa Action Radio Bacolod. Good morning. Thank you, sir. Good morning sa inyo tanan. Action Hotline. Ara, no. So ang klaro para klarohon naton jutaya sa mga why gid kung naapektuhan sini kag kamo may application nga pending last April, hindi mo tambalon nga may application na kamo to, hindi na kamo mag-apply. May bago nga system nga gingamit sila. Re-apply gid kamo. Amo tong website nga ginlawag ni Ma'am Naisel Sabrino. Action Hotline.
Kay kulang ni sa information dissemination, mabulig na lang kita sa doli, no? Kay damo di gyapon mga workers ka affected mo. Tikon halimbawa karon ang imo yang pag-incendi, may application ko to, may pending ko to last April, ginbuligan mo ko to, ang company man to nag-apply, kag maghulat ka na lang da sa imo ya puloy. Ano halimbawa, way pagkabalik operation yo, ting kumpanya mo, hindi man maka-apply in your behalf, at itapos ka. Action Hotline. Bilin ka naman sa tabtaban, so kung ikaw apektado, kagwaay kagid sang nabaton, nga ayuda sang gobyerno, pwede ka maka-apply sa DOLI online sa ginlawag to. I-post lang na namon karon ni aksyonan basi makuha man to aksyonan ang website kang ginhatag so that nga matagan tagiya ang pumuluyo. 5,000 pesos dako na niya. No bisan bugas mo lang na nga magkumpra mo isa ka sako, good for 1 month kung gamay malang ka mga member sa pamilya. Action Hotline. O hindi gani ubos mo bakal bugas ni ang 5,000, ang sudan niya may diyahan lang na. Oh, bisan asin lang nagaginamos, may inuno, kaya scan-on mo, okay na iya. Action Hotline. Amo na siyang sitwasyon, subong. While everybody is still recovering, while our economy nagapaninguha pang nga makabangon, di isa ini ka-importante ang ayuda or bulig sang gobyerno. Action Hotline. Ang akon lang ginapaabot, hopefully, nga ang mga legitimate kagamugid ang dapat nga buligan kagatagan sang financial assistance amo kuntani ang matupan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pinoy Squalin. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amalasing ko buot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gi pang kuan ko gid ilalawas.
Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumdumonyo ang mga iba nga mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa.
kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, base sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang hando niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudla gid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskila na ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo.
amo na po, nang si mama wala di eh, ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh, ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, singgaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base. Hotline! Preparar nyo ang inyong mga cellphone, kinanglan aras tupad nyo da. Kabalo na kamo ang ginapangabay ko. Please, may manawagan ni sa inyo da. Mamangkot kag hindi no kilalabla. Kung anong stasyon no pamatian, no yambal no gilayon Action Radio Bacolod. Action Hotline! Ang nami silikon kami gid makatawag sa inyo. No kay kon makatawag kami sa inyo, may instant premyo kapaya pagi sa promo sa Action Radio Bacolod. So prepare dira because in a short while magabot ko dire sang masunod o kon mangin winner naton karon nga aga. Action Hotline! Ayos, prepare ang cellphone nyo da para nga maka sabat ka lang karon sang simple nga pamangkot ya piyo na. O, si paring Roxy Estrella, sige tawgi ko pre para magka-premium man ko. Ay, kalain! Action Hotline! Kadamos ang kape mo da, marimedyo ka pa. Regards sa kung kay paring Joseph Yansona. Action Hotline! Corruption is a trademark of Philippine politics. Siling ni Sir Alex Montesa. Philippine politics still immature and childish-like. Wala tsansa mag-champion ang Pilipinas. Expected ta na, Sir Art, na kung kurap ang amay, weak or wicked man ang iya mga kabataan. Followers, supporters, ang palpak naglaygay sa palpak man. Ang kurap naglaygay sa magkurap man. Manabon na lang ta face mask. Manabon face mask ka. Todo. Galing kang iban siniway naman Sir Alex naga panabon face mask. Importante nga daan di politika. Kag kun kurap ka. Number 1 nga requirements na kinahanglan Cubs ka. Hindi Cub Scout. Kabalan kabla. Action Hotline! Ay, Dolly, pililion na lang nilang tagaan nila. Unahon na nila printin nila nga sa lista. Ay, kalain. Gino si Sir, good morning, monitoring always. Araman si Primo Edgar Marcelo Magbanwa. Prems, mga gada. Action Hotline! Bro, Radix Lambot kag sakay sa John G. Liba. No, kando ni police personnel. Kumusta ka mo da? Sa akon sister-in-law, Ami Labuson Tayhupon. Morning. Si Eileen Caborobias. Inday Jing, good morning dira. No, sa Japan man ini siya. Si Cha
Chimmy, Joy Pamilyaran. Ginaislan mo ngalan mo, abi. Salamat gid amo man kay Elizabeth Malakagamala. Daisy Binyumingan. Salamat. Boy Jolingo. Sir Robert Harland. Sir, good morning. Action Hotline. Araman si paring Ken Alonsagay. Regards lang ko kay Utol Mudra, no? Paul Alonsagay. Araman si Renato Rojo. Rose Pungyan. Franco Villanueva Osorio. Good morning. Thank you for listening. Kumusta na? Okay lang siling ni ng Rose Pungyan. Salamat gid, no? Araman Lona May Britannia Calyado. Nilda Siguanze. Philip Laurente. Si Paring Chupoy Magbanwa. Paring Chupoy. Si Lee Pong. Grabe ni ngalan niya mo. Jerry Chupoy Magbanwa. Dira iya sa bahin sang Japan. No? Gamonitor na sila salamat gid. Upod gamonitor. Pero Chinese China. Si Kwano? Elma Losok Polidario. Action Hotline. May nagareklamo di si Mary Jean Gustilo Isanan. May ara kuno lugar da sa may Purisima. Sa may tupad ano ni nga siyenda ni kay Monteverde. Kag Vicente nga siyenda. Pero wisyo grabe kunong langaw da. Nga may ano daw. Manukan gali. May manukan da kuno. Grabing langaw da. Action Hotline. Sige kay hindi niya pwede. Dapat i-check na dasang taga-munisipyo. No, kay katulad sa una to na sa bago, may ara man to nga susmerusip. Daw mga moskitiro, kay mo samtang kakaon ka, tining kakita sila nga san ano pagkanamit kasudan mo, ginapurungan kalangaw. Action Hotline. Jocelyn Libon Dispoho, Tomas Bruniola. Good morning. Agiban karon naman dugay-dugay diri kita nay. Preparar ang inyong mga cellphone. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, mas ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. May nagaring na nga cellphone. Kabay pa magkasabat siya kag siya ang buenas. Kanatagan ta sang premyo karon nga ga. Isa. Duha. Hello? Hello, mayong aga. Actually, lagi. May aga. Dugayuhom kagidayon ba? Hello? Hello. Ma'am, hinay-hinayi lang imo radyo kay ga feedback ka, hindi ko mabatian mayo tingog mo. Okay. Ambala sila nga hinay-hinayan lang jutay nga radyo kay karon hindi Akin na. sige. Si Ma'am Marites ini? Oo, ako ni. Ay, ikaw gali ni mo o kadugay sa aton way kita ay. Ma'am Marites Negre ang apelyido mo, Negre. Oo. 52 anyos ka na, ma'am? Oo, 52. Di nang imo gani lugar? Ha? Ang imo ba lang address din kagani? Sa Purok San Roque, Barangay Tangob. Purok San Roque, Barangay Tangob. Baw taga Tangob na maliwat ang nagabutan. Ma'am, kabalo ka na kung sino gatawag sa imo? Oo. Si Action Art. Ka na, may kay Ma'am Marites. Anong ganing nga program pamatian mo da? Inang Action Hotline. Ka very good gid sa imo. Siguro ikaw may bata ka ga eskwela? Oo, yara. Ikaw gid matiyag ko nagasabat sang tanan nga mga module ay. Hindi kay college na. Wala akong college na siya. Ate, sige. Ma'am Marites, congratulations. Daog ka. Thank you. Salamat kin ma'am. Padayon lang magpamati dira. Congratulations sa imo. Hulaton mo lang ma'am ang text dire kung paano mo i-claim ang imo premyo. Hulaton mo ang reference number ang mag-claim ka sang price mo.
Okay. Thank Salamat, you. kid. Congratulations, Ma'am Marites. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsali. Action Radio. Simple lang ang himuon nyo. Kung nagamonitor kag avid listener ka sa Action Radio Bacolod, ang cellphone nyo ang importante, naka-charge gid permi, may signal kag kung magtawag kami outright sabta nyo. Amo lang to kasimple. Do hindi naman kinanglanon gin nga pabudlayan mo to kay number 1 pagsabat niya ga feedback kay home siya na nyo, amo na ni ang grasya. Temprano nga pamaskwa na sa Action Radio Bacolod. Amo na gani siling ko may gatawag sa inyo da ang iba nagapag-convention. Yan, hindi ka mo mati. Pag tawag balang pagpamangkot, sige no, stasyon mo, ang balon nyo na yun, Action Radio, kay kung kami pag katawag sa inyo ba, instant winner ka. Susan Garcia Ventura, Mary Jean Gostilo Isanan. Nabasa ko na kayo na mamistanan ang imong mensahe. I-check ta na. Kay ayo gisa niya, sir, aksyonan man ay, kay siling nga mga residente, di na budayan gid. Kay grabe di ang langaw sa Purisima. Araman si Siad de la Torre, good morning lang, de la Torre kag Balisteros family. Watching siya from Alangilan, Christine Minies Villalobos. Morning. Sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Halong gikamoda, Jolie Militado Patrimonio, haraman sa Singkang Airport. Jocelyn Kalamaan, Tomas Bruniola. Sige, si Sir Bia Jonathan, Audrey Kausing. Good morning everyone. Siling good morning man sa imo. Ayos. Mags Hipanaga Salibio Panuela. Gapangapi siya while watching sa Facebook Live. Amo na yung insakto gapangapi. Maayo nga paghigop sang kape. Ayos, si Gart Maravilla o Maravilla Kaknyo, Ninita Arroyo Mahano, Martin Aliling. Sige, salamat gida. Sulod ka na YouTube sa FB Live, uli ko sa YouTube kasulod. Ara na. Sige lang, importante, ara ka na, monitora. Alas 8:59 na. Now, mashift kita very quickly sa pila pa naton katalakayan karon nga aga. I-check natin ang Himamaylan City, isa ni sa mga lugar man nga grabe ka stricto bala, which is for me very good nga initiative ang ginahimo no kag gina-practice ang isa ka LGU man sino abiluyag nga may magpositibo sa lugar mo. May mga ginabutang gid nga boundary check-up points. In fact, sa iban nga mga areas do temporaryo do ay gid maglawig bala. I mean, pag puas-puas ya, pag lubo na sang cases sa ila area, ang mga boundary check-up points daw ginhalugan man. No? Ang Himamaylan niya daw consistent ni sila. Ang kaban-kalan siguna mo man, no? Dira ka pa lang sa tunga-tunga, abe. Pasulod ka pa lang sa kaban-kalan, lapit sa Noseco, may ara da, no, sang check-up points. Grabe man ang bantayan ay nalistahan ay gidagani ngalan mo. Ti-check naton base may meeting na si Mayor pero anyway, nakakontak naman kita initially sa iya mo and confirm na November 7 buwas mga amat-amat na nila kakason ang mga border check-up points pero it doesn't follow nga kung nakakas na at ako na dayon no nagnubo na ang ginahimo nga kampanya no nagalogman ang kampanya sang LGU kontra sa COVID-19 no hindi mo tambalon na muna. Ang importante nga kuan no maplastar bala kag hindi man mabutang sa alang-alang ang sitwasyon sa pumuluyo ng residente nga nabalaka gyapon bangod sining COVID. Grabe mistuto COVID mo. Abot bayin siya kung laki pero amo ning virus nga sus kagamay hindi gani makita. Pero grabe animal klase virus di kay ang halit sila tuwablaw.
Sige lang, diri kita aksyonan kay Councilor Dindo kay ang City Treasurer's Office kahapon confirm nila ni City Treasurer Giovanni Balalili nga nag-umpisa na ginbana, no, at least last Tuesday pa actually mo sadtong Martes pa nag-umpisa na ang ila sining pag-implement sa City Ordinance 936. Ang City Ordinance 936 amo ining nagapatuman sang condonation ordinance nga gin-approve sang council kaginpermahan ni Mayor Bing Leonadia. Timayo sina kay at least ang mga negosyante ito nga nagahulat agom sa sining condonation, meaning ko may mga balayran kabla. At least ang mga penalty mo, no? Madula na siya. Amo na mga consideration. Dati, ginsugdan na. Kaya sa primero to, kita mo doon naglain ganing buo to ni Councilor Al Victor Espino. Sige na ano ni siya yung daway ni siya yung nagakuan man. Daway ni siya yung sunod kang nagapatuman ang City Treasurer Office ang ordinansa man. Tiyan mo na ang isa sa mga epekto. Pero anyway, pagkaronan tayo na, no? Kay ma-post ka na for some commercial break. Pagbalik ta karon hingagawon ta ini. Alas 9:03 na. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan ang mga kahintangan Responsable at
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Mensahe nga may dala, pag... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo Action Radio Philippine Standard Time alas 9:17. Uy, good morning galiag kay Bro Kano Oreta upod dia si Dodong dira sa Barangay 3 sa kilid simbahan no gapangapi sila
Salamat gid bro Kano Oreta. Ayos aksyonan okay na siya. Ara na siya sa linyata. Ingagawon ko lang si Councilor Al Victor Espino. Online sa hotline. Kay kapon si City Treasurer Balalili, Giovanni Balalili, nag-confirm ay ginimplement ang City Ordinance 936. Councilor, good morning. May aga action art and of course sa tanan nimo nga mga suki sa singa programa labi na kita Bacolod. May aga tinyo tanan. The good thing ni kay at least finally ginimplement nila actually last Tuesday pagli ko no Councilor. Oh, very good. Actually, hinunanon kami ni Mayor Bing, no? Nagtawag si Mayor Bing sa akin personally. And ginpamangkot niya ko bahin sini. Okay. Nagkambal ko siya kay Mayor Bing. Mayor, this is part of ang aton bala nga bulig sa tanan nga hindi lang sa health naman nga aspeto sa COVID, but sa economic nga aspeto sa COVID nga mabuligan naton ang aton mga pumuluyo. Hindi lang ang mga dalagko naton nga mga negosyante, pati ang aton nga mga homeowners. Okay. Action art. Yes, sir. Now, of course, tanan kita may obligasyon sa aton nga lokal nga panggobyerno bahin sa ginatawag na real property taxes, no? And bangod sa COVID, kadamo sang nagsuffer nga hindi makabayad sang ila real property taxes. Okay. But paagi sa sining ordinance 936 na kung sa diin may ara kita condonation sang mga, and gusto ko klaruhon, penalties and surcharges sa mga delinquent taxpayers naton, i-waive ang aton nga mga penalties and surcharges, but not the main tax, no? Yes. So sa hindi nga pamaagi, mabuligan naton ang aton nga mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod nga may obligasyon sa aton nga syudad nga magbayad sa ila real property taxes. We understand that this will be a boost sa aton nga lokal nga ekonomiya, and this will also give a boost sa aton nga mga pumuluyo nga nagapamroblema sa ila inugbayad sa ila delinquency sa taxes natin. Sa real property taxes. Yes. So at least nasugdan na kay nagligad to, kita mo bisan sa imo privilege speech daw natkibot kaya nga ang City Treasurer do hindi ya magpatuman. That is correct. Because ang intent sini, amo man naging explicar ko kay Mayor Bing, actually ang main proponent ng ordinansa is Councilor Dindo Ramos. Like-minded kami din ni Councilor Dindo Ramos. That's why nga nag-ayo iko kay Councilor Dindo Ramos kay mo niya ko nga co-author sa sining ordinansa. Because wala sa payan nga makabuli kita sa aton pumuluyo action art paagi sa pag-condone sa ilang mga penalties and surcharges. Ang isa pa gini action art, which is very, very important to note, no? Ang siyudad ng Bacolod, ang executive nagsubmit na sang iyang, si Mayor Bing nagsubmit na sang iyang annual budget sa sanggunian panglungsod sang nagligad nga sinimana. And very important to note that we will be experiencing a shortfall of 12% for the next year's budget, sa 2021 nga budget, no? Okay. So sa aton nga annual budget ng subong nga tuig, which is 3 billion pesos, 3.1 billion pesos, we will be having a shortfall of somewhere around mga 250 to 300 million pesos, no? Sa aton shortfall sa collection nga as projected next year. But happy to note, tungod sa City Ordinance 936 na din naging author ni Councilor Dindo Ramos and co-authored by the chairman of the Committee on Ways and Means, si Al Espino, ang ginapatihan nato, no? Nga ginapatihan naton nga ang ining ordinansa paagi sa pag-implementar sini, we can generate around the same figure, mga 200 to 300 million pesos, because may encourage naton ang aton nga mga delinquent taxpayers to pay, no? So if kung mapigayon ina ang aton nga projection action art, ang effect sina, then we will suffer no shortfall for 2021 the 2021 fiscal year next year. Yes, no? sir. So dako ini nga bagay because sa administrasyon ni Mayor Bing, pinapakita naton nga of all nga ginahambal nila sa administration ni Mayor Bing, pat labi na gid sa nila nga natabo sa COVID, pinapakita naton nga pangita kita sang paagi na kung sa diin nga hindi mapiktuhan ng aton nga lokal nga panggobyerno nga wala kita nag-raise ang bag-o nga taxes, no? We are making our collection efficient and we are encouraging our people to contribute sa atong ginakanan sa syudad ng Bacolod. Yes. Galing kay do limitado na gid ang time ko. Salamat gid sa imong kuan subong chimpo karon nga aga, Councilor.
Salamat Action Art, kag mayong aga sa inyo. Salamat. Yan mo na, no, ang isa sang mga reaksyon dari kay Religat to si Councilor Al Gidimo, ang nag-privilege speech man nga nakibot siya nga tino hindi magpatuman ang City Treasurer's Office. Subong at least naglaro ka na. Kag napatuman na, so kung ikaw may mga kuan ka balabalayran, penalties or charges, why na nasubong i-condone ina. Ang importante bulig ni bangon sa epekto ng COVID sa mga manugbayad sa buwis, no? Bisan sa imo da nga mga punuyan bla, mga nagapanag-iyas ng lote, iti may mga balayran kita mo. Why did that champo dari sa itong napagpalagad, Dr. Alfred Spear Mangosteen, capsule and tinga combination, mo rin gina-recommend natin sa inyo. Pagpabakod sa immune system ang capsule, napunan ini isang phytochemicals nga makabuligid, agud nga ang aton immune system, kag resistensya, hindi dali-dali kita matapikan anuman nga balatian. Tandaan tagina, kay damo ini Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,